at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sigiyon ko pa! Ote, nakita mo? Wala ka na ako magsala. Ang imo adoptibo, ginyapitla ang kapangaboy bato. Hoy, gano! Wala naghaboy sang bato si Kingkoy. Nagapamangkot lang siya kun bala. Sigiyon pa niyang pagpanghilamon sa amon lagwerta. Matan, kuha man to bato sa dalom. Paulani to sila bato. Kap, Oh, nga Samson? naghabuyanay naman sila sang bato ni Chay Albina kag ni Choy Tagoy. Bay ina sila kadua. Maagani na nga magkalabukang ulo nila sa habuyanay kabato. Kagaina lang to sila gani nga naghabuyanay. Naghabuyanay naman sila liwat. Tawagan na lang ko diri liwat karon kung may mag 50-50 na sa ila. Kay aksyon na naton dayon. Aba! Bakal na kamo sang utan. Talong kag alugbati. Marguso. Bulong sa lamution. Ang tagipusoon ko kasakit. Uy, hala. Si Bastion ina. Nagahalayaon siya. Ay, anong natabo sa iya man? Napatyan siya? Uy, Bastion! Naano ka? Uray! Nasakitan ako!
sang sunatalin sa akon anak nga nagkanto sa Japan. Uy, amo gali. Pero nga nga nagahibi ka. Anong natabo sa bata mo? Nadakpan sang yakuza? O kun ginbaldog siya sang ila recruiter? Wala man uray, ah. Ay, wala man gali. Di nga nagahibi ka, haw? Ay, abaw uray. Nasakitan ako magpanumdum. Kay hindi ako makahibalo magbasa. Ha? Ay, mahalin na lang gani ko dire. Do sa gaga siya eh. Kap, paulama ko na gani 45. Mahulam ka sang 45? Anhon mo 45? Bang-bang bala, Kap. Di anhon mo ganing 45? Mapakiwal ako Grabe ka ba? Daw mahulam ka lang sang kudkuran eh. Tagoy, wala ka bala makahibalo nga delikado ang magdala sang armas nga wala sang lisensya? Kabalo ko, Kap. Pero hipsan talang ni iya. Kabalo ka, Kap, may ginapadayawan ako. Sino Tagoy? Si Albina? Si Barikoson? Ay, nga padayawan ko siya. Sino siya, haw? Aw mo lang na siya nga Barikoson. Chicks iya, Kap. Chicks iya nga akong padayawan. Para magpati siya nga NBI ako. Aba. Lugay na Tagoy Kanga nga pahulamon ko ikaw. Basib na ko ni pang-hold up mo yung 45. Nano man si Kapman? Nga buhaton ko ina? Nga anong dagway ko kapaw do mang-hold up? Hindi man. Pero basib na masaipan ka Tagoy. Hindi ka pa. Makasiguro ka nga hindi ko pagamiton sa malain ang imo 45. Kuha ilang bala. Ang maayo siguro Tagoy. Ang ipahulam ko sa imo, ang hampanganan nga pusil-pusil sa nga akon apo nga daw sa urigman mo. Kung itaklos mo to, piho nga daw masaipan kagid nga NBI. Ay, gali ka, Kap. O Ari, tanawag pusil-pusil sa nga akon apo. Hindi ba lang daw sa tuod gid nga 45 Tagoy? Ay, do sa tuod gi Kap, no? Oo, Tagoy. Ang akon pusil daw hindi pa tuod, pero inayaho, daw sa tuod gid yan, no? Hulama lang, iuli lang kung saan umuda gusto. Ate, sige. Ulamon ko ni Kap, At yambot sa imo, pero Tagoy, sino ba lang nga check ang ginasiling mo? Mabalaan mo lang na galing, Kap,
Mabalaan mo lang. Aba. Huling, tanawa bala si Buklan ho? Nagaliad-liad kung maglakat? Kagtanawat si Alvina. May nagabukol sa iya nga kilid. Uy, ano na nagakiwal sa iya kilid, Huling? Pusil! Matan, malakat ako. Basi hindi ako makapuli karon sa gabi, ha? May ridon kami, eh. Baway! Ano kunot si Alvina? May ridon siya kuno. Anong iya ridon? Ang bukol ya guro, eh. Ay, abaw. Kung maglakat ang buklan ho, do sa piho, eh. Siling mo kung damo, gid siya kwarta. Pero ang sudaan sina, ahaw man lang nga bukaw-bukaw. Ara sit matan si Alvina, ho? Matan, dali di bala, anay? Ah, si Chatagoy, agent na siya sa Albina. Ay, baway. Agent? Ano nga agent? Agent pala, pareho kay James Bond. Agent na. Siya na nagapanakom sa mga kriminal kag mga kidnapper. Matuod matan? Saan oras siya nag-agent? Siring karon lang, gin patawag siya sa Malacanang mo. Kay balo kahuling, si Chatagoy, veterano na siya sang una. Ti kilala na siya sang general. Amo na agin patawag siya kagin himo nga agent. Te, kabati ka si Alvina? Agent kali si Chotagoy. Agent guro sang kawatan. Ay, hindi ka maglaw-law, Chalbina ay. Kibasi kon dakpon ka ni Chatagoy. Kag nga nga dakpon niya ako? Anong sala ko? Ha? Ano siya? Hilo? Agent? Agent ano? Agent labugay? Ay, original siya nga agent, Chalbina. Tanawa, kundi nagapakiwal siya. Ara nan, eh. Oh, wow! Litso na nga itong sudan, Chutagoy. Ako pa iya. Ano ang ginimo mo? Nga nagakuha ka, Litson, Chutagoy? Hapos lang. Siling ko sa manuglitson, hatagin nyo ko 1 kilo. Ginkiluhan dayon nila ako, eh. Pagsukot ya, ginpakita ko siya ang akon badge. Di ko di tamimi siya. Nami gali kung magmilitary ka matan mo. Dali lang kwarta. Oh! Pero si Chalbina, hindi magpati sa imo, Chutagoy, nga agent ka. Kagangay na siya magpate. Kay nagakiwal ang akon 45.
Basta hindi siya magpati, Tio Tagoy. Gali ha? Maayo eh. Heh. Aryo. Batan, kung maghambal ako, magsabat ka nga huo ah. Uling! May bation gid sa pila ka adlaw mo. Agent ka da? Oh. Kita ka, Tio Tagoy? Hindi siya magbilib sa imo. Abot ka na ni Tia Albina. Agent ko no, sa mga buklan. Bro, kabalo ka matan, ako iya. Wala ko yung gasapak karon sa mga witi-witi ah. Ako, kung hindi lang ako agent kay ginataha sang tanan, inang mga barikuson, tapos gid sa akon. Bro, sige lang. Babae sila nga maghalabok ang ila barikos ang kaisa. Oo man, Tio Tagoy! Matan, boss! May dakpon dire. May mga tiyanggi dire nga wala sa permit mo. Ipadakop ko ang barikoson nga tag-iya sang tiyanggi nga wala permit. Tanawon ko lang kung hindi siya mapriso. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Flash sa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Flash sa Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong
Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Likom sa amon ihibalo. Nagatudlo gali sang saot si Chuchi sa mga babaye nga ginareto ni Sonia sa mga hapon. Gani makakwarta si Chuchi. Isa ka besina, nakita ko nga nagasuksok sang manami nga pulsera si Chuchi. Gani ginpamangkot ko siya kung sino ang nagbakal sa iya. Diri sini nga bahin magapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Wow! Katahom sang pulseras nga ginasuksok mo, Chuchi. Ah, ini? Matahong matuod din ni. Sinong nagbakal sina? Si tatay mo bala? Hindi Ako lang bakal sini. Hindi man ni mahal barato lang. Barato? Oo, piki ni mo. Pero, do sa tunay, gid siya nga pulseras, no? Do gold gin, no? Amo matuod. Daw gold gid. Kag bagay gid sa imo. Seryo? May ipamangkot ako sa imo. Ano yun, Asita? Matuod bala? Nga hindi ikaw ang nagbakal sang mga gamit ni Chuchi? Aba, oo. Pero ginahatagan ko lang sa sangkwarta. Kag siya nagabakal sa nagustuhan niya nga bayo, kag kung ano patira. Nakita ko, abi nga pulos branded kag malahado ng iya mga biste. Kag nakahibalo ako, nga hindi kita makasarang magbakal sang amo sina. Ini makasarang ang sweldo mo. Nagsili si Chuchi nga imitasyon ko ng mga biste niya nga ina. Siling mo do sa mga urigid. Apang imitasyon lang ko no ina. Kag nagapati man ako sa iya, hindi man ako makahatag siya sa dako nga kwarta para nga ipamakal niya sa iya nga nagustuhan. Ati maayo man Maayo man kay makahibalo siya maghangop sang aton kahimtangan. Aba, oo. Bilib gani ako sa anak ko nga ina Maalam siya. Nag-lisensya sa akon nga maluya ko siya magsaot sa isa ka pribado nga dancing school. Gani nga pasugot man ako.
Ginatudloan sila magsaot sang bali, kag subong man sang mga native nga mga saot. Nagasaot gani sa diri sa balay. Kag nakita ko man na natun-an niya. Kag ginapabugal ko gid ang anak ko kay na Sita. Tugod maalam siya nga pagkabata. Ay, abaw. Nagganilapta lang ang mga biste dire ni Chuchi, ho? May bayo siya sa idalom sang kama. May nasangat sa may bintana. Kag nagalinapta lang ang mga libro niya, ho? Wala gid makaagi himos ang iya kwarto. Ani ka bala? Himuson kung iya nga kwarto. Piyo nga malipay man siya. Ining nagalinapta niya nga mga bayo. Isulod ko sa iya kabinet. Ara na. Nabutang ko na sa kabinet ang mga bayo niya nga nagalapta. Pareho ba lang nga pagkatapos niya ilis? Ginahaboy lang niya sa higad. Oh, ba? Ano ining nahulog sa kabinet? Isa ka jutay nga sachet? Kag may unod nga maputi? Kag daw sa gindugmok nga apog, ho? Ibalik ko na lang ini sa iya kabinet, Basi kung kinahanglan niya ini. Ba? Chuchi? Tagano ka di? Nangaari ka di sa kwarto ko? Kwan. Ginpanghipid ko lang ang nagalapta mo nga mga gamit. Ginhimos ko lang, Okay na. Ara na sa imo kabinet. Sino nagsiling nga buhaton mo, ina? Kwan, Chuchi. Ginpanghimos ko lang ang mga gamit mo diri sa sulod sang kwarto. Ginpanghipid ko lang, Kag okay na, ina. Hindi ako maluyag nga magsurod ka diri sa kwarto ko nga wala sang pahanugot. Ha! Mangawat ka naton. Chuchi? Wala ako sang handom nga magpangawat. Iloy mo ako. Hindi ko ikaw iloy. Gani hindi paghilabti ang mga gamit ko diri. Hindi ka lang magpangakig, Chuchi. Luyag ko lang nga mabuligan ka. Nugay na, Nuguyan ako, Sita. Kung naintuan mo si tatay, ako ya wala. Chuchi? Ano ba lang buot mo silingon? Gaga ka kung hindi ka makaintindi, Chuchi, hindi ako paghambalis ang amo sina, Kabastos galit sa imo? Ikaw yung bastos. Nagsirod ka lang diri, kay Biertong kwarto ko. Hoy, hindi ako maluyag ang magsirod ka diri, Halagwa, ba na? Oo. Dira ka na. Ato na siya. Ang akong ginatago nga siya diri sa kabinet. Tanawon ko, abi. Maayo kay Ari pa diri. Pero, pasibig akong nakita niya ini diri. Ilabtira nga babae, Amo na, nga hindi gid ako maluyag nga magpangasawa si tatay. Kag hindi ako maluyag nga may masinabad sa akon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa. Naakig si Chuchi. Tungod na abtan diya ako nga ara sa sulod sang iya kwarto. Sa pagpadayon ko pagid. O Diyos ko, naakigid sa akon si Chuchi. Kinagsulod ako sa kwarto niya, kag nagpaninlo. Pero, wala man sang malain dira. Ay, kasakit sa iya maghambal. Wala gid ako maglaom, nga may tinago gali siya nga batasan. Ang laom ko, maayo siya nga bata. Gali kay bastos siya. Wala sang tinunan. Uy, naglain gid ang pamatsyag ko. Nagasakit ang buot ko. Sita, Chuchi, ari na ako. May dala ko nga pasalubong para sa inyo. Ari na ko ah. Anong dala mo sa ama ni Mami Sita? Ari siupaw ini. Especially na ha. Kagari man na sa kay Sita hamburger ini. Wow! Timing gid ang abot mo, tay. Gutom na gid kami mo. Amo bala? Ay, ari ka na gani seryo. Sita. Kagari may dala ko nga pasalubong diri sa inyo. Ari gali hamburger ini para sa imo. Nakaibala ko nga paborito mo ini. Pero, ano ka? Nga ba lang nagapulang mata mo? Naghibi ka bala? Wala. Wala, seryo. Ay, napuling lang ako kaina. Ay, napuling gali si Mami dear ko. Nga wala ka ng silinghaw. Kung tani, ako nagkuha sang puling mo. O ano? Ginsalo mo balay na sa labador nga may tubig?
Ati, Juan. Oo. Pero wala sang kaso ini Makaluluwi ka man, Mommy dear. Sige mabilin ko na ka mo Dito ko na lang kauno ng siopaw sa kwarto ko. Nalipay gid ako, Sita. Nalipay gid ako sa ginapakita kapag palangga sa imo sang akon anak si Chuchi. Nalipay man ako seryo. Kag wala ako maghinulsol nga ikaw ang ginpamana ko. Hindi na lang ako magpanugid sa ginbuhat sa ako ni Chuchi kay seryo. Bangod na lang kay seryo. Paligaron ko na lang ini. Gamo lang ang matugas ini. Kung manugid pa ako sa iya. Nga bastos galing iya anak. Abi ko, manugid ka kay tatay sa natabo sa ato nga duwa, Mami Sita. Manugid na ako. Kung buhaton mo ato liwat. Hindi ko na yun napagbuhaton liwat Basta, hindi ka lang magpahilabot sa akong kwarto. Okay. Hindi na ako magsulod dito. Mayo, tandaan ko ina. Chuchi, may isa ka turista nga nagapangayo sang isa ka babae nga pwede niya mahulid karon sa iya hotel. Basta, babae nga matahom, kag bata pa. Hindi masobra sa edad nga 18 anyos. May kilala ka pala nga amo sina? Oo, may ara. Si Melanie Balaw. 17 pa lang siya. Kag matahom siya. Ate, okay na ina. Dala siya sa balay ha? Kay dalon ko siya sa hapon. Okay hampalon ko siya karon sa eskwelahan. Matuod, Chuchi. May ara nagapangita sang pareho sa akon? Oo, Melanie. Amo gani nga patigayunon ko ikaw Mangin kabulig ka sa hotel. Dasan pagkaaga, pwede ka na makapauli. Amo lang ang ubrahon ko. Mangin kabulig ako sa mga ulubrahon sa hotel? Oo, amo lang na. Dasan dako ang sweldo. Magupod ka sa akon subong. Kay idulong ko ikaw sa akon kilala. Nga amang madulong sa imo sa hotel. At ihuo maupod ako. Maupod ako sa imo, Chuchi. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Pandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dughang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo!
Dear Diary, tawagalan ninyo ako kay Sarah. Nagapanuigon sang 30 anyos. Nagatrabaho ako sa isa kasikat nga dress shop diri sa syudad. Kilala sang tanan ang amo nga dress shop. Ginapanag-iyahan ini kag ginadumalahan sang isa ka bading. Si Sir Brian ang iya ngalan. Sir Bernard ang panawag sa iya bisan ini siya isa ka bading. Ugaling ini si Sir Bernard, talahaon nga sari isang bading. Kag kun hindi ini siya maghambal, makasiling kagid nga tunay siya nga lalaki. Bangod macho siya, kag dalag ko ang mga muscle. Nagapanuigon pa lang siya sang 32 anyos. Sa pagsugod ko gid, Ay, of course, Tita Sandra. Oo. Kung isuksok mo ang gown nga gindesign ko para sa imo, batig balaw ko na sa isa ka reyna. Oo. Kaga magkakita ay magkamu sa okasyon sa kirida sa mister mo. Kag piho gid nga matalbugan mo, ang ginapabugal niya nga nadagan niya sa beauty contest sang chimpo pa ni Kopong-Kopong. Kaya nga hindi ako ang nag-design sa ilang gown. Gani, don't worry Tita Sandra ha. Talbugan mo siya. Okay? Okay Tita, bye. Hey, Chudani, manawag na ako. Buksigan ng auto. Ay, ikaw na lang gani, magdala sa ako ng mga gadgets dira ah. Ang akong cellphone bala, ang Android phone ko kag tablets. Nagadali ako eh. Ikaw na lang magdala sila sa office ko ha. Move it people. Malapit na ng Fashion Week. Kag madamo kita sang trabaho. Gana nga hindi na kita magtulog-tulog sa pansita na. Ay, che. Ang mga materialis na gin-order nato, nag-abot na. Ang mga accessories na klase mo na bala. Atong wedding gown. Natapos na bala ang bedworks. Ang ido ni Armada, wala na bala sa mga bitik. Sir? Ano nga bitik? Testing lang kung bala nakabati ka pa o kung naglubat ng utok mo. Oo, sir. Okay nang tanan. Pera lang sa ido ni Armada. Kag hindi na inaupod sa akong trabaho, ya. Abi mo ginang nagustuhan ko sa imo, madasi ka may pick up. At imahe ko na mo sina. Sir? Ma'am? Chari, isa ka nakatuig ng katrabaho sa akon. Apang wala kagyapon makahibado sa itawag mo sa akon, no? Tawga ako nga, sir. Bisan pa nga sa mata sa mga tawo, hindi ako, sir. Pareho mabla kay Daddy Mando. Sir, ang panawag sa iya, bisan nga birdi pa sa lumot ang kunos ng dugo nga nagapanalaytay sa iya nga ugat. Kag ako'y alain ko yan, no? Wala kayo sang handom nga magsuksok sa bestida kag magamit sang wig nga color pink. Gani, sir, itawag mo sa akon, okay? Okay, sir, Ano yung hambal mo sa akon? Nanawag si Mrs. Rama. Ma-return call ka kuno, asap. Okay. Okay, dito ko sa tawagan sa office ko. Ato na siya. Kag hindi ako makahibalo kung nalahugan lang niya ako o kung naakigan. Nalahugan ka lang na niya, Di na natawag niya nga mami kag daddy. Patay na. Ha? Patay na? Oo. Kakita ka sang duha ka ba nga sa iya opisina? Amo inang abo sang iya mga ginikanan. Ay, amo gali? Oo. Napatay sila sa isa ka aksidente. Kag nagpangabay ang iya mga ginikanan nga i-cremate ang ila bangkay kag ibutang diri sa shop. Ay, amo gali? Oo, che. Hindi niya matuon nga ginikanan si Daddy Mando niya kag si Mami niya. Kay ti, si Mami Junisya niya, wala iya sang mattress. Ano? O si, amo ina nga hindi niya tunay nga ginikanan. Uti, di na iya tunay nga ginikanan? Sang ibunag si Sir sang iya iloy, napatay ini. Kag bangod nga,
hindi na makita ang amay niya sini, ginayop na lang siya sang iya ginakilala nga ginikanan. Kabalo ka, mag-abyan nga mahirap ang iloy ni Sir kag si Mami Dionisia. Ay, amo gali? Oo. Masubo ang kasaysayan ni Sir Bern. Sang mapatay ang iya ginikanan, siya nagbulo sa pagpalakat sa shop. Bago lang to si Sadto makatapos ang pag-eskwela sa pagka-fashion designer. Ay, amo gali cards? Oo. Amo inang iya istorya. Kaya sa pagligan sang panahon, bangod amo lang ining masami niya nga makita sa iya na muklatan niya ginikanan, nagbading man siya. Nalatnan man siya sa pagkabading? Oo nalatnan na siya. Nagbading man si Sir Brian, pero ang iya official nga tawag sa iya, amo si Sir Bern. Ay, tingala ko nga halos nga nagatrabaho diri, pulos bading kay. Che! Maayo magpamalakad si Sir Burns sa iya nga dress shop. Bisan pa nga strikto ini tulokon, apang mabuot ini siya sa iya mga tinawo. Sa pagpadayon ko pagit, Good morning, Mommy. Good morning, Daddy. Aring ng inyo nga baby girl. Wala ko pa malimti. Ngawin ang panawag ninyo sa ako sa jutay pa ako. Pila katuig na kamo nga nagtaniwan. Apang miss ko pagyapon kamo. Kag malapit na lang Fashion Week. Kakunta ni buligan ninyo ako, ha? Ba? Si Mimi ina. Hindi. Manatabo lang sa iya. Magwa ako dari. Oy! Sino? Sino napatay? Ha? Sir Benz! Ha? Ang akong jowa! Napatay? Hindi. Nabuking ko aging kaliwa niya ako. Ayaw mo gali. Kuna mo, dapat si kapat yun. Magpangita ka sang riding in tandem kag ipaasasinar ina siya. Wow! Diyos ko! Maya ba nga mapatay na lang ako, Sir Bert? Ay ni Misyo Hosto na ina. Amaya pa siguro magpauli ka anay ka magpahuway. Ha? Di malas ang adlaw nga ini kay nga O? May nagadulurusa sa higad. Sige na lakat na. Kita sa matake naman ako nga may grain sa imo. Lakat na. Ti, pasensya ka na, ha? Hindi bagay sa beauty ko yung mga two-timer. Kag sa babae pa. Ay, gingamit ang ako sang hudas. Ginasilingan ko na ikaw sa tupang, hindi kin masarigid ang Bruno nga ina. Pero hindi ka mapamati sa akon. Gani ara, magdusa ka. Halap. Ay, Diyos ko! Nagataki naman ang ako yung migraine. Buisit yun ba yung sinimisyo ho. Sa baka ko makagurahab. Sa una ko prangadaan pagkakita kay Bruno nga ina. Diskumpiyado na ako sa iya. Hindi ako sigurado sa primero. Apang, siyempre, may radar ako sa mga lalaki nga balasubas, no? Kagamugi silang baho sang fafa ni Misyo. Ay, hustugod gali ako. Gingamit lang niya si Misyo. Ako? Ay, bisan pa siguro magsirko sa tubang ko siguro ang mga macho. Ay, hindi kayo magsapak sa ila, no? Mabudlay na eh. Tugod sa panahon nga ini, madamo sa mga manugamit. Ilabi lagi sa mga tao nga pariyo sa akon.
Ay, di. Kung hindi gali ko musapak sa mga lalaki, ano ako? Dapat na siguro nga batunon ko ang kamatuuran nga bading man ako. Kaya kung hindi abi, nga wala ko kasang gusto sa mga babae. Nga nagadayaw pa ako sa mga lalaki, nga mga dalag ko ang mga muscle, sa mga babae nga dalag ko ang mga boobs, yak, ew. Sir? Oh, nga Chari? Nag-abot ng kliyente nga ginpatigayon sang wedding coordinator nga si Miss Pinky. Mapakuha na sila sang tako, sir. Kagusto nila nga makita ang imo nga gindesign nga wedding gown. Ay, very good. Sige, pasudla. Para nga makabiso-biso na kami nga duwa. Yes, sir. Dako nga order ang ipatigayon sa ako ni Pinky. Ay, but Ay, ara na. May nagapakadto na diri. Ay, hala. Isa ka lalaki? Wow, ay kagwapo. Kabaskog sang dating niya sa akon ba? Mr. Calderon? Yeah. Please, magpungko ka. Thank you. By the way, sa tingin ring bride? Sweetheart, come on. Aba! Hoy! Ivy, ikaw? Bern? Ikaw? Ay, my God! Ikaw, Gid! Ikaw, Gid! Oh my God! Oh my Kinailaw God! ko sa imo, Bernie. Uy, amuman ako. Uy, abi, matanawa ko sa imo. Ay, wala na magdako. Uy, hindi ako paginto, ha? Aneka. Kilalahi ka mo nga duha? Ay, mahirap ko siya nga abyan. Madugay na kami nga wala makakita ay eh. Kada sa hindi ako makapati, nga magkita ay kami liwat. By the way, siya si Chito. Chito, si Bern. Bern, fiancé ko si Chito. Fiancé, ha? Natandaan ko mo lang ginsiling mo sa akon sadto pa, nga wala sang maluyag sa akon. Kay pwede ako nga madouble ni Bakekang. Che! Joke lang ato, ano ka ba? Madugay nagli ka mo nga magkilalahay? Ho, Chito. Sister kami, no? Nakasiguro kasi na? Of course! Makita man lang pamatuod, Kung sabagay. Anyway, kung natapos ng introduction, pwede na kita makasugod sa pag-discussion, okay? Hindi ako maluyag sa trahe nga tama ka feminine, ha? Pero mas bagay sa imo ang lace satin kag madamo nga mga para-para. Pwede man. Basta ikaw ang masoksok, ha? Buang sure. Pero pagitan mo ako sang groom nga periyo sa ing fafa mo, ha? Sorry. One of a kind siya. Sweetheart. Pasensya ka na sa isa nga ini, ha? Buang-buang ni, eh. Okay lang. Basta maayos siya para yung ginasiling mo, okay na ina. Di nga kweba na isang pugang iniman. Nga wala sa makabatis ang akon nga abilidad. Maayos siya, Chito. Nakapiho ako sina. Madali lang ha. Nag-ring ang cellphone ko eh. Daligid lang ha. Okay, sweetheart. Uy, friend. Abi mo bala, nalipay kita ko para sa imo sister. Mapalaron ka, ha? Jackpot ka sa iya? Ano nga jackpot? Hoy, wala ko siya nadagan sa raffle, no? Sang primero, wala siya nagasapak sa akon. Ate, ano ginhimo mo nga natalupangdan ka niya? Naglatay ka sa lambre, ka nagkaon ka sa butilya, mga ganern? Wala. Nagbomba ako. Ha? Ano?
Biyan sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.